gin-appoint ni Pope Leo XIV sanday Cardinal Luis Antonio Tagle kag San Pablo Bishop Marcelino Antonio Maralit bilang mga miyembro sang Dicastery for Communications sa Vatican. Ini amo ang Central Office sa Holy See nga responsable sa pag-manage sa media, press relations kag digital communications operations sang Vatican. Nahibaluan nga si Tagle amo subong ang Pro-Prefect sang Dicastery for Evangelization. Si Maralit naman ang chairman subong sang Office of Social Communications sang Federation of Asian Bishops Conferences. Magluwas kanday Tagle kag Maralit gin-appoint man sang Santo Papa sa amo nga Dicastery. Ang isa pa ka Pilipino nga si Archbishop Ryan Jimenez nga prelate sang Guam. Ini ang pangwalo na nga Dicastery kung sa diin miyembro si Tagle. Ang iban nga Dicasteries magluwas sa Dicastery for Evangelization amo ang Dicastery for Eastern Churches, Dicastery for Institute of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life, Dicastery for Divine Worship and Discipline of the Sacraments, amo man ang Dicastery for Legislative Texts, Dicastery for Interreligious Dialogue, Dicastery for Culture and Education, kag Dicastery for Evangelization section for fundamental questions regarding evangelization in the world.